Taytay sa Barangay General Hughes, Iloilo City, narumpag samtang ginakayo. 3 ka barangay kagawad nag-file sang temporary restraining order bag ginaligar wala nag-agi sa insakto nga proseso ang proyekto. Si Zen Kilantang nakatutok. Napilasan sa tiil si Manong Juanito matapos mahulog sa ginakayo nga taytay sa Barangay General Hughes City proper. Sunod sa iya, nagatindog ini malapit sa tulay sang narumpag bangod nagabakbak ang mga trabahador sa lugar. Abi ko anay, hindi nadalabla. Ti, pag bigay man to spiyak. Ti, ditso ko dahil sa dalom way ko kawid. Bangod daan ng taytay ginpakamaayos ang barangay nga ipakayo bangod tuman kadelikado sa mga nagalabay, ilabi na sa mga kabataan. Gani luwag nila ini nga matapos gilayon. Dekados kabataan. So, ang amon niya kung mga dagko na yan, okay lang na yan kay makapang ano kaya. Pero ang kabataan lang, delikado. Nahibaluan nga nagsugod ang konstruksyon sang taytay sang Marso 15, kag sang tinalikdan nga semana nag-file ang 3 ka barangay kagawad sang temporary restraining order agud na pauntat ang konstruksyon. Ginaaligar sa mga ini nga wala nag-agi sa insakto nga proseso ang proyekto. Wala kami kabalo sang plano kag ang costing. Supposed to be antes implementar na sang kapitan magianay sa konseyo. Di wala nagagi. 3 kami mismo. Witness gina. Nagabalor ang taytay sa masobra 1 ka milyon ka pesos nga luyag tukibon sa mga kagawad nga nagdangop sa korte kung gingamit sa husto ang pondo. Sunod sa kapitan, wala sang kamatoran ang alegasyon sang 3 sining kagawad. Luyag sang kapitan nga mapadasig ang pagkayo sang taytay para hilway sa peligro ang mga residente. Ipastop nila, tanawa bala, dito pala nga ni narusdak na. Dapat hindi gani pag-stop, dapat ipadalion nga matapos kay para sa safety sang pumuluyo mo. Ti kami, gahulat lang kami, kay ginpailan kami. Upoy kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.